Based delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian dari sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Miyerkules kita, Mayo 11 na, tuig 2022. Aksyon Hotline. Naka-hibernate gid man kita, nakapahuway kag nakabalik na sa regular nga programming diri sa Aksyon Radio Bacolod matapos sang tuman kasako kag makapoy nga coverage sa eleksyon 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kanginan kundi pati na ang mga nagamonitor paagi sa online nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Kumusta ang inyo pagbugtaw karon nga morning? Kumusta na ang inyo sining nga pamatyag? Okay lang? Sige, kabay pang-ara kamo sa mayong kaimtangan sa mga OFW naton nga mga supporters and mga viewers. Salamat gid sa inyo padayon nga pagsakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Sa aton coverage nagligad, of course, gatabid kagway gid naguntat ang inyo sining nga pagsunod, pagsuporta sa Aksyon Radio Bacolod. No mga OFW, ang mga Pinay, Pinoy nga dira na naga-star sa iban nga magkapungsuran nga mga Bacolodnon kag Negrosanon, puwerte mo, halos naga-request ang kalamanan sa resulta sa nga eleksyon kag updated no nga sitwasyon. Kay tikon dito sila sa iban nga pungsod, magkaagahon na diri sa aton ang ilang mga himata, posible tulog na, no? Kag hindi na makatag sang update sa ila, pero paagi diri sa Aksyon Radio Bacolod, ang aton ginpatigayon nga comprehensive nga monitoring kag sumungman, mga reports, no? Pagbantay gid sang piniliay, nagresulta ini sang updated nga information sa aton nga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Bisan diri gani mga taga Bacolod kag taga Negros Occidental nang iban way labot nga naga-monitor na sa AM, may iban pagidya nga ara sa online nagatutok man. Aksyon Hotline. Tapos ng eleksyon, although ang pila ka madalag ko nga balita na istoryanta na karon dugay kay after the election, as usual hindi malikawan, may pila ka mga nagareklamo, no, nga mga kandidato na diri sa Pilipinas. Hindi lang di actually sa aton sa lokal, kundi pati na sa nasyonal. Aksyon Hotline. Ambot san o pa kita sini maka-move on kung eleksyon ang paghahambalan. No? Diri sa aton sa Pilipinas, kung kay isa mabudlay mag-concede ka mo sa eleksyon kung malutos ka. May mga rason ina. No, ipatpat na karon kay may pila ka mga kandidato nga subungti hindi gijakbaton pa. Ang iban nga nagkalalutos sa eleksyon. Amo na gani nga kun nadlukan ka mapierde sa eleksyon, di ka mag-intra, no? Ang politika subong sa Pilipinas hindi lang ya kay simple lang ini nga eleksyon nga siling muti maplastar lang ta sang plataporma ta. May ara lang ta sang grupo da o kun independent candidate ka, importante makaka-lay down ka sang imo mga plano sa palabuton kung mapilian ka. Ay, secondary na lang nagaling mga plano. Ang mayo gid subong number 1, kung mag-intra ka sa politika sa Pilipinas, particular na sa nasyonal nga posisyon, number 1, kilala ka or sikat ka, no? Damo artista ka mga basketball player subong nagdaladaog sa eleksyon. Aksyon Hotline. Although artista ina sila, we're not saying, and I am not personally saying, nga hindi na sila makasangkol sa pagserbisyo, no? Kundi depende man akong kaisa eh. Bisan ano man lang ang imo sining bisan ano man ang imo expertise, ano man ang imo yang field of work sa imo pangabuhi,
Way man na nagasiling nga kung amo ka na iya nga sahi isang individual, hindi ka pwede or hindi bangin effective ang governance nga himuon mustawo. Action Hotline. Action artay hupon checking in until 9:30 in the morning na nung pila ka madalag ko nga balita no nga aton tutukan pakarunan ta na discuss duga nga diri sa aton nga pagpangalagad. Oy, munuhon ko lang i-check ko din karon sa Commission on Elections. Kung di tapos ng eleksyon, no, may mga naproklamar na gani mga nagdalaog. Ti ina iya sigurado once nga ma-proclaim ka man o ma-proclaim ka na bilang nagdaog nga kandidato, sigurado na nga magapangalagad ka kag magapungko ka na sina bilang opisyal sang banwa kag syudad even sa nasyonal nga imo sini pangalagaran. Action Hotline. Ang pinaka-update sa nasyonal toho ang tanan nga mga pending nga mga kaso no batok sa kay BBM tiway na to no gindismiss na halos tanan sang Commission on Elections. Action Hotline. Subong or may ara ko na monitor no sa social media pero way ko pa man makita gid sa mainstream media. May ato dito nga nag-explikar sang iya analysis no may mga political analyst gid ya nga inang masiling mo bla nga ina siya may capability gid sa paghimo sang iya political analysis. Now, kaya tiyan mo ng expertise niya, pero may ara man niya nga pretensyoso nga political analyst bla. Banda mo na siya mo. That includes sa mga marites, pero tapos na gani siling kulit as move on. Now, kung may mga technical or legal actions nga himuon, sigihon lang na iya kaya siyempre kinamatarong man asang nalutos nga kandidato kung anong himuon niya mo. Action Hotline. Now, pero sa nasyonal, subong balita mo niyo, mga eskwelahan to, mga universities, kung mga nagdaog si BBM, may ara sila ya mga walkout, may mga lihok nga kuno pa malabagan o kung hindi sila ya conforming daog si BBM, na may mga personal choice kita, kang may ara kita ginasuportahan. Tigaling ang guwasin ni ano abi ang sitwasyon sa pungsod na kung mag-amo kita sini nga after election, halin sa taga-Comelec nga gina-question no, ang ila sina integridad, pati ang resulta sa eleksyon do ginadudahan pa at mo gini mamudmod sa sitwasyon naton diri sa pungsod Pilipinas. Action Hotline. Nga bisan sino man ang magadaog sa eleksyon, gina-question ang iya sini kadalagan kag daw hindi pa mapatihan no, sa iban nga grupo. Ti pagkatapos sini kabay pa makakuha na kita, makagiho na kita. Ang ginabantayan ko gani after the election, ang pasalamatan ko lang kay balita ha, siling sa Department of Health. Nagapabilin nga low risk sa COVID-19 ang pungsod Pilipinas. Action Hotline. Hopefully ma-maintain ina after the election, no? Kay balikan ko lang nakaroon ng partis politika pero ining COVID-19 para sa ako niya, hindi niya dapat naton pagbaliwalaon mo. Although ang cases, subong Bacolod City, kahapon do isa ang case nga na-record, man do hindi maintindihan sa itong tsimpo sa eleksyon during the campaign, the grand rally. Baw, sining ko sang una, kung amo malang nigali ang eleksyon ang makapauntat sa COVID-19, tani timprano pa nag-eleksyon, no? Action Hotline. Ti subong ang isagid sang tutukan sa mga lideres nga nagdalaog. Number 1 is the recovery plan and how to maintain ang publiko magasunod sa ginapatuman gihapon ang mga safety and health protocol. Action Hotline. Amo nang dako nga challenge. Now, i-check taman karon sa Comelec. Kaya riho, pagkatapos ng eleksyon, aga paghalin ko sa amon lugar dira sa area sa Barangay Granada, ginalantaw kong dalanon, siling ko baway gidya gyapon naghawan, ara man gyapon purtik damo mga campaign materials. Siling ko gani amo ginaguro kay Mayflower Festival, amo ni siya sa bulan sa Mayo, no? Bulan sang Kabulakan, subong niya ara gyapon gapamulak gyapon mga campaign materials, hindi lang sa dalanon, sa mga private lot, sa mga puluyan, ara gyapon na question. Anong obligasyon diri sa mga kandidato sa ilang mga campaign materials? Action Hotline.
siling ko hindi ba ni guro pwede nga malabutan na ba niliwat next election antes hawanan? Oh, ano man obligasyon giban ni sa kandidato mayara sa kasuguan nga nag-require ini sa ila nga after the election kung ikaw kandidato dapat ikaw pangakas isang poster mo. Pero I doubt nga dubious gi ko katama nga kung ining mga kandidato nga naluto sa eleksyon may gana ka pa ihado nga mga kasang imo campaign materials. Action Hotline. Nga ikaw binaluto sa kandidato, mambal ka sa imo team, hay ipangakason tatong aton campaign materials. No? Siguro ang iba ni masiling, babayin na lang da. Perde naman ta. Itugyan na silang pagpanghawan da. Action Hotline. Now, i-check ta na karon. And then, ang latest update bala, kag ang kahapon, nga balita kay day off na ton, pero ang report kahapon, ang isa sa mga nagpanguna nga balita sa Bacolod, kay may plano ang Grupo Progreso, no less than, no, ang ginapamunuan sang alkalde, Mayor Bing Lunardia, nga daw gina-question nila ang pila ka mga VCM, kay may mga report kuno no? Nga nagsinulod, kag may naghambal, nga daw may aragin pang dala diri nga mga VCM, nga daw ginmanipular, ti inaaligasyon, no? May formal na balangat nga ginpadala nga sulat komunikasyon sa COMELEC kibaloon ta na karon dugay with Attorney Revo Sorbito. Action Hotline. Kag ti after the election kabalo ka mapungko ni mga bag-o nagdalaog sa June 30 pa mo, no? Sunod pa nga bulan ni sila magpulong ko so transition period ang matabo subong. Kung incumbent mayor ka, waya problema kay sige-sige na yang imo kung nagdaog kaliwat kag re-elected ka. Pero sa mga lugar nga ang mayor may bag-o nga nailihero kung nagdaog, di matabo sina may transition period nga himuon para makaumpisa man ang pungko sa pagpungko na sa bag-o na-elect nga mga alkalde, no, sa palabuton nga June 30. Action Hotline. I-check na karon dugay-dugay diri sa aton sini nga pagpangalagad para at least may baluantan no nano ang ekspektaron naton sini nga sahi. Naunahon ta si Attorney Sorbito kay para nga ma-check ta siya. And then tilang tawon ta ni Hoa kay kun bala nano ang himuon diri sang Grupo Progreso, no? Headed by Mayor Bing, ang iya sining nga mga legal team, kung bala may ara na sila sang nahuman, nahimo, no, nga mga plano na after sa sining eleksyon. So congratulations sa mga nagdalaog nga mga kandidato sa Bilog nga Negros Occidental, sa mga nalutos. Next time naman ang eleksyon ni way maniuntat mong every 3 years, may eleksyon nga ginahimo sa Pilipinas. No? Sa nasyonal, every 6 years para sa mga nagapungko bilang presidente kag vice-presidente sa pungsod Pilipinas. Kaya mo na, no? Bisan sa nasyonal, si VP Leni ho, may mga statement man nga ginbuyan, no? Hindi iya pag-concede, kundi ang iya nga statement as if nga daw hindi man sila makabaton no? Sang sining nangin resulta, pero may mga nag-analyze nila ang problema sini kay sang primero daw wala bala sang consistency sa part ni VP Lini Robredo nga mapapili gid siya kay siyang primero sang ginapamangkot siya daw hindi manggid interesado do gambal siya nga daw hindi gid ko kung pa way pa ko ka decide kung mapapili gid man ko may nagasiling nga daw ka late bala daw ka delay balag kay kun way pa nag-initiate ang mga volunteers daw way gin matigayon ini Action Hotline. tilang tawon ta no kun ano ini may mga dalagko man nga mga kandidato or mga elected officials diri sa Negros Occidental, no, incumbent officials, I mean, nagkalapirdi man sa eleksyon, no, hindi patihan. Like for example, Silay City. Siling mo si Mayor Mark Gules, do porte man to nagliga, do ang achievement, ang maginhimo nga mga programs, do hindi man hamak kon pamatian mong i-administration, kag sa mga ginapatigayon nga mga
delivery of services, no? Kung pamatian mo sila, pero nga lutos pa siya, no? Sa iya kasumpong. Ang Zyco, dira sa Kabankalan, take note, ang Zyco, pila ka dekada na nga nagabulos-bulos lang magutod, pero perdi man sa eleksyon. Action Hotline. Oh, pero mayara gid ano ang nanamian ko tunay ligad atong mga way kontra sus ano-ano mo lang freezer ang so do freezer ang utok nila ya mo. Gapawala lang, no? Gapawala lang ya atong mga kuano ang mga way kontra sa eleksyon. Action Hotline. Pero sige, manging kabahin nila sa atong talakayan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan action hotline ang transition team ginahulat naton ini sa part sang team Asinso, no? Pila bala ano bala ang ila sini nga mga sino bala ang komposisyon sini? Sino diri sa piyak sa Grupo Progreso ang komposisyon nga parati transition is transition no? May ara dira sila pag turnover mga documents and all tilang tawon talang na hulaton tana maplastar gina kundi man subong in the coming days may baluan ta gid nang setup ha. Action Hotline. Pero diri kita anay ho. Bisan pa man subong no siling ko gani hindi lang sa national even sa lokal sa Pilipinas sang una kun hina ganing result sang eleksyon gareklamo kandidato siling sa kandidato kadugay sang proseso no igo magwak do questionable pang resulta kay tikahinay kundi nag-automated election kita sa primero to nagkalabalda, nagpalya ang pila ka mamakina, question man. Action Hotline. Di damo ang nagareklamo sining nila na numan, dinayaay gapon ini parte sa paggamit sang makina sa automated election. Action Hotline. Ti subong ari. Pero may ara gid ang magkandidato because of their overwhelming nga mga performance. Tiyan mo ni siguro nga na-maintain ka nagdaog sila gyapon niya this coming election. Action Hotline. Ang isa sa nabiliban kundi sa Bacolod City despite the fact nga purti man ang atake pati personal na gyan ni waswas, no? Pamilya yaw ay man makasalbar pero ti nakaluwas sa iya kag sa gihapon nagpabilin nga nagdaog diri sa Bacolod City. Action Hotline. Maki-check man kita lang ko'y nagkaroon sa iya na noong matabo sini kay ti pagka-June lain na mo ang administration and the way nga mag-uyat ini siya sang SP dira no lain-lain naman ni nga mga karakter lain-lain naman nga mga individuals mga pungko bilang konsyal diri sa Bacolod lain naman ning mga adjustment kay muon diri sa aton vice alkalde. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero nano ang mga expectations ang aton sini re-elected Vice Mayor of Bacolod City. Joining us over the phone is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning and congratulations. Thank you, good afternoon. Mayong aga dira, mayong aga sa atong pagpulamati, mayong aga sa imodra viewers sa Facebook. Well, good afternoon, pasalamat kita sa kuano sa masubra 128,000 kabalog nons nga na salig nagsakdag sa aton ikatatlo katapusan nga termino. Madamo gid nga salamat. Aha. Kung ikaw, sir, personally mag-describe sang bago lang natapos ng eleksyon, personal experience, paano mo i-describe ito, sir? Well, ang election niya very peaceful. The day of election, very peaceful. On the dot, mo na isa ini isang pinakamahigko, challenging election sa mga batasang Bacolod. As you mentioned pala, kasi ang atake sa aton, bubuo ng imo integridad, kredibilidad, hastang imo kastang pamilya ka na labot na hindi man niya part siyang election process. Kasi ang election niya pagplastar sa aton programa mo. Okay. But then the action art may kuwan kita. Upbringing bala, pagpadakot siyang ginikanan. So, okay lang. Mga kapatawad ako, hindi pa na malipatan. Aha. No? Bilang ka na sa Ginoo sa Bultumuluyo pinag-Coast naman Okay. na prevail kita na daog
And each time siguro nga let's go back to work. Ako, I can work with anybody. Let's unite. So, hoping ang yung promesa sa tao ma-deliver. Ano man ang aton tinutuyo na magtinad ang aton syudad, magtinad ang pangbuhi siyang aton constituents. Kaya mo na siya ang bigasiya na itilin mo. Eh, kita madula, man di mapatay kita tanan eh. So, madumduman ka siyang tao, bala? Sa maayo nga bagay, hindi kayo sa malain na sanad. Okay. So, personally, nakasugilado ng kamo ni Mayor Bing after the election, Vice? Well, after the election, yesterday na. Last night lang din kami naka-istorya kadali. Oo. And I feel sorry for him and the other candidates na wala nagmadinalakon. But sa inyo, sir, sa grupo, sa mga evaluation ninyo or ano mga reasons possibly nga nag-amoning result? Well, ay kami nag-expect sa results, no? Actually, sa amon niyang internal survey, internal survey, kaman mo, tanan na partido survey na siya. We are winning the elections. Only that, at the end of the day, judgment day, nagabot, it turned out na the opposite ang results. Wala ka na choice, but you have to accept it. Kung hindi ka kumporme, pwede ka man niya usar sa tanan ng legal remedies to clear your mind. Sang nagagubuntang sa imo paminsaron eh. Okay. Pero sir, may plano as ang team o ang grupo Progreso maghimo sa mga legal kon actions or whatever actions to be taken in the coming days? Wala gid ko idea action art kung ano ang iyan ni Mayor action as far as his defeat, no? Wala gid ko idea. Yes, sir. Now, masip lang ko very quickly because you did mention a while ago, siling mo pwede ka man niya katrabaho, anybody, any group after the election. Since that majority of the members ng council is coming from the team Asinso, kag may ara man pipila nga nag-ara sa Grupo Progreso, sir, ano gina-expect mo with the entry? Although ang iban sinisila, familiar ka naman, kilala mo naman ni sila, since ka nag-inupdanay Makamus Council, I understand sa una. So ano ang gina-expect mo, kag anong ekspektaron sa publiko sa set-up sang council starting June 30 sa imo gyapon under sa imo liderato? Well, balikan kaya ang function niya siyang vice mayor. Ang function siyang vice mayor, preside ka lang sa session. And can only vote in case of tie. Meaning, ang ako niya opinion, mabalaan ng sentawo kung may tie. Okay. I have to side with either pro or pabor o kung hindi. Pros and cons mo. So, whatever decision niya sa sanggunian, ang sanggunian is a collective body. Kung anong decision siyang majority, as a public servant, you have to respect it. Hindi pwede nga ilibot na sila sa kahanginan ka yaw-yawon ng inyong decision sala. So, paano ka kasiling nga sala na kung majority sila, nag-vote sila da? So, ang point ko is that ang sanggunian is a collective body. So, whatever decision niya sa sanggunian, right or wrong, respetuhon mo na. Para sa ila, amo nang tsakto. So, wala gidya problema sa akon action art kay depende na iya siya kuano sa ila dira iya decision or action
sa tanang problema nga ginahaboy dira, sa tanang problema nga gina-deliberate dira. Only that, nga ma-expect kita yung whatever programs and priorities siya siyang executive or siyang mayor, what daw, halin siyang una, action art, ang ako niya observation, wala man niya problema ang siyang gudihan kon para sa kayuhan siyang pumuluyo. Most of the time, kung ganin na dahil ng unanimous, magsiling tayo unanimous para sa palamaki, tanang gakumpor niya. Seldom ka lang kakita, pero siyang may nag-oppose, seldom ka lang kakita, may nag-oppose. Bakit danti ang opinion sa kada isa. Pero most of the time, if not all the time, tanang ginaayo na siyang mayor, ginaaprobahan ina siyang sanggulian. Sir, sa committee pagtagtagan ay sini or paghatag sa committee chairmanship, nano ang matabo sina? Sino ang mas-select? Paano ina-select? Kag sino ang mag-auyat silang mga committees? Well, normally, ang committee assignments, decision siyang majority. Okay. So, ang mabilin nila na hindi nila luyag or hindi nila kursunada, makadto ina sa minority. So, in any given, in any political aggregation, so by nomination, siya matabo. Oo. So, the practice is, ang mga konsyales, meeting na sila yung you either ako lang niya, ako lang dapat change sa amo na committee. But, kalabanan nila yung committee on law sa bugado, ginapatupa. Okay. Kung may background ka na sa LLB, Pwede ka man ka-chair. But the tradition, ang majority at ang muna yung ma-decide sa committee assignments. So, sila na yan nomination sa floor. Okay. Yes, sir. Since kati June 30 mapungko pa no ang bag-o abing administration, magapabilin ikaw gihapon nga local IETF chair until that time nga may bag-o kung i-designate diri ang mayor-elect nga si Mayor Albi Benitez? Alas 8:33 na. Action Hotline. Ibaloon ta niya, no? Ang taga-Comelec sumong sako. Ang pag-intindi ko si Atty. Revo, do ato pa sila sa Manila, na may mga ginasikaso pa dito sa Metro Manila, subong. Pero siling ko ba, ari man ang mga dalanon, subong ara gyapon ng campaign material. Sir, sorry na utod ang linya ta. I was saying kay na siling ko, ano ni man, matabo, sir, until June 30 pa, no? Or before sa June 30, sige gyapon ang imong pagka-local IETF chair. Vice? Balikan ta siya. Bikin na nag-i-set up siya mayo. Kaya nag-kwan siya. May intermittent ang signal. Ba siya ara sa sulod siyang kwarto niya, bla? Action Hotline. Latawon ta kay sa part iya sang team as Grupo Progreso, duway paginman sila. Although nga siyang namitingan, pero kabalo ka kung may ara ginman sa mga technical or legal issues dira nga i-raise ang Grupo Progreso as a whole, ti ara na siguro sa ulihiya sa gintukod o informa man lang nga grupo dahil kung ano ang ilang mga findings. Kung ga-question giman sang result, no? Ti baloon ta na, Vice. Sorry, ginautod ang linya naton. I was saying kay nasiling ko until June 30 ni kung why sang i-designate si Mayor Albi, Mayor-elect Albi nga magpungko sa local IETF, sige-sige niya gyapon ang function mo, sir? I think so. Until revoke, nang siling ka revoke, end or untaton. Or, amo to siling mo bla, until nga mag-appoint siya siyang new chair, or maybe perhaps basi siya ang ma-chair. So, until revoke, or until untaton, I'm a public servant. Sigihon ko na siya
Kung Islam kita, then accept it. Aha. Ti subong sir, after the election, ano mga more or less expectaron naton in terms sa mga ipatuman, mga regulasyon di sa Bacolod, kay sa primero nung nakulbaan kita nga pag after election, labasi kung matabo ang surge o problema sa kanamuon sa kaso sa COVID daw? Well, so far, amo na yung aton continuing campaign Aha. nga ang wala pa nakapabaksin, na-achieve ta ning level 1 because of the kataas ang acceptance ang pumuluyo. Halos tanan kita di vaccinated. So, ba't ben kadamo sang kabataan nga wala ma-vaccinate. So, amo na pala action art nga may continuing information and campaign kita na dapat pa-vaccine kita. So, amo man lang na iyang aton nga concern kag kampanya sa pumuluyo action art. Aha. Finally, sa bilog nga pumuluyo sa Bacolod City, especially sa mga sadtuan ay tiwaya nag-support sa imo, anong mensahe mo sa ila Vice because natapos sa ginman ang piniliay? Nagtapos na ang eleksyon. Let's kasi kami incumbent way non-stop yung aton public service. Sige tayo sa bisyo. Siguro isa ko ka-appeal siguro sa tanang kandidato nga pangimuson yung inyong kwan. Nga mga poster sa gin pangtapik dira. Daog ka man konter bululigan ta ni. Kaya inyo man naging butang da, hindi ta pag-ibilin sa gobyerno nga ang gobyerno manghimos. Imuson ta na. So, hoping in the next few weeks or in this week, mahihimos nyo ng inyo mga posters. Ang imo yan Ako, personally actually, may team ka? sugod ko today, kung po wayway man mga menta, sugod ko today, pangwa ko siyang akong posters. Ay, sige. On that note, Vice, salamat gid kag congratulations once again sa imo. Again, Action Art, salamat man, more power sa inyong program. Salamat sa tanan nagsalig sa aton kag suporta. Mayong aga. Action Hotline. Ayos alas 8:38 na Vice Mayor Elcid Familiana. Namatabaton talang ni sila. Ano kay si Attorney Sisa Distrito, basi makaan naman sa reaksyon kag iya man mensahe sa Mother Days, no? Kag ti ang isa gid sa mga ginabantayan ta since nga until June 30 pa man amo nang tiempo pa magpungko ang bag-ong administration. Ang isa lang gid siguro ti siling ni Vice Mangani ang delivery sadtong ginpromisa, no? Hindi mo man mambal na nga ti ano nang ginabal ito kag promisa nyo sa Unyo 30 pag ani sila mapungko. Action Hotline. Ti paano mo pa na sila sukton, no? Ang mga walay nagdalaog no damo mga councilors diri sa Bacolod nga ti do sila mismo guro ning pati nga mawigit sila promo ning eleksyon nga siling kupurti mo. Amo to siling ko nga may mga mismo butante gani gamban sila may mga funding mo. Pero ti sino man abi nga tuluton to mareklamo isang vote buying kung natagaan ka man, no? Action Hotline. Ang iban kuno dulubli ang hakop nila yado mo. Daw sa piyak, daw man sa piyak. Ang iban gani medyo sulu shopping. Bisan sa kalan ni Mrs. Would you believe? Kada bakal sang tao, ang kwarta 1,000. May stapler pa. May nabilin pa nga mga staple wire bla. Ligo grabe na mo kwartang tao ba? Action Hotline. Tigaling hindi mo man na, kabalo ka, ma-prove mo lang na kung mismong pulis makaakto, gigadaw anay ka muda, kag ang kwarta may ara nga sample balot. No? Pero ti ko naran na kamot sa tao, alam mo ang balon, nasa eleksyon na, sino man yabing tulutuntom nugin na kay pati ikaw yung nagbaligya ka buto mo, priso ka man. Action Hotline. Pero under the Benitez administration, tilang tawon ta niya. No, matamaton ta ni plastar sa inyo kay sigurado, no, transition pa man lang, nano mga plans na kag ang pag-implement sa tong promesa kagin hambal sa mga nagdalaog naton nga mga opisyales diri sa Bacolod. Ti ang isa diri nga ginalantaw ko since nga si Kong Greg
si Mayor-elect Albi, isa sila ka grupo, tidamo mga project ini nga magsinulod dis Bacolod. Now, tiyang isa pagid, Bacolod General Hospital itong na-expect, hopefully masigisi na. While pending, of course, kung ano man ang mga himuon nga legal actions sang grupo Progreso as a team no less than or headed by no less than Mayor Evilio Bing Leonadia. Action Hotline. Pero ang isa ka realidad ya nga after the election paggaligad sa pila ka mainadlaw balik kita ya sa normal ta nga pagpangabuhi. Kung before the election day, remedyo general ka, balik ka mangyapon sa trabaho ng remedyo general. Kung manugbaligya kadra or vendor ka, pagkatapos sa eleksyon, balik ka gyapon sa pagpangabuhi mo bilang vendors. Isa ina sa challenge tayo sa aton mismong mga pumuluyo. At bagong tanitanan, no, nga pagkatapos ng eleksyon, kung ano man kita sa doon na ligad nga Mayo 9, amo man kita ni gyapon hand-to-mouth combat kung pigado ka. Action Hotline. Di kabay pa mga promisa nga mga programa, matigayo na nga ma-deliver agod mag-ulo alibantarman ang aton pangabuhi. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Part 1, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaligayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline o yung aton Miyerkules nga presentation. Builog ang ginadulong sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyone! ACS Milyone!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga Dinapit karon nga aga no ang hanay sa mga negosyante, anong gina-expect nila yaman? Both national kag local, no? Nanang expectation na sang mga negosyante under the Marcos administration and sa local under Benitez administration. Kaya ti, siyempre, gusto ta sino na interview? Si Yolo, an interview na siya gapon. Alas 9:02 lang. Sige lang, anta lang sa jutay. Kay may muno to siya. Nga gusto naton i-update bala siya jutay lang. Action Hotline. Well, good morning lang gali. May lang kapag monitor dira ho sa kay Richard Locot kag Aquarius 7th, no? Morning dira. Ang sa negosyante, katuan ko Sir Frank karon kay gusto ko ni baluon siya. Di ko na no ang gina-expect nila mo. Kahapon to ang gasolina ho, di magwanta ang presyo sang gatong. Man ang mga balaklon na amo naman ning aton ginakabalakan because of this oil price increases, no? Kabay pa kung tani nga sa idalom sa bagong administration sa nasyonal, atong promisa nga 20 pesos kada kilo sa bugas matigayo, no? Sailoin na lang si Sir Frank, no? Kay basi alang-alang sa blaw. Anyway, ma-check ta lang na karon sa iya kung ano ginman. Sa kay Maria Nilia Obrique Zayco, no? Damo nagapamangkot sa ako, nagapinanawag na the other day, siling nila, no, tabo sa kamankalan, siling kuti. Ang tao na iyan nag-decide sa kabangkalan nga mo ng desisyon nila, kalain ang nagdaog subong ang Psycho administration for how many decade nga nagpupungko man sila da. Diba? Action Hotline. Pero amo na iya ang eleksyon ting tao magyapon at the end of the day ang makahimo sang ila sining desisyon, no? Amo na gani kung nga may eleksyon kag ang pumuluyo muning ginakapital o kung muning ginapangaluyagan sang kandidato. Because at the end of the day, ara gyapon sa pumuluyo ang kagaho mo. Bisa na nun mo pa na yung tao kakumbinser kundi niya sa imo, hindi kinaiha. Luwas guro kung paugon kag may mga reason hindi siya magbuto. Sige, ang iban na karon naman dugay-dugay. Online sa hotline. We have Sir Frank Carbon, ang Chief Executive Officer ng MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. Art and good. May naagaman sa imo. Salamat gid sa time. Election is over. Ari na kita, June 30, magapungko na ang mga new elected officials, no? Like for example, sa national and the local, may mga nagkambyo sa mga
administrasyon. Pero ang unahon ko sa nasyonal, anong gina-expect nyo, sir, under sa Marcos administration comes June 30 of 2022, kag diri man sa Bacolod under Benitez administration, amo man nga petsa mag-aumpisa, Sir Frank? Art, I would like to sound as fair as possible, ano? Honestly, ang basa namon sa business sector is wala kami expectation din. Hinaaman, kung nabatian namon sang pila ni kabulan nga kampanya, is sloganeering lang pagkakaisa. Wala sang strategic policy direction na dimensyon kung din kita pakadto, so far as economic, social services, no, foreign relations, all of that major, wala. So kung wala ka din butang sa especially imong plataforma sang policy direction or strategic policy, di wala ka may expect, no? So kay slogan pagkakaisa lang. Oo, so ang critical subong na binabantayan namon ang mga tao na i-appoint siya sa kabinet niya kay amo niya ang padalagan sa day-to-day sa atong gobyerno. Diba? Oo, mo nang critical subong. Kung bala ang ibutang nila nga tao, kwalipikado, nag-eskwela sina sa DPWH, may engineering background siya o kung nag-negosyo siya to intindi siya, no? Meaning, na-experience siya, hindi mo na mabutang ang isa ka accounting lang, wala mang kabalo sa atong construction engineering, no? All of that. So, umunang ginabantayan namon subong. In fact, kami na lang, ang business sector, halin sa national, sa botis local, doobra kami subong na lang. Ang tawag namon, economic agenda. Business sector, no? So, of course, may doon tayo na nga social services, no? Nga itatag namon sa bagpo na mga leaders dito sa Mabaw, kagdiriman sa dalom sa local government unit. Amo na lang ng buhato namon. May pagani sa lokal daw may mahangpan ko pa, no, nga mga policy directions. Oo, especially on the economic side. So, monta ko na ni Arda, basta may pamangkot ka. Okay. So, sige. So, total hindi pa man natin may expectations nga luway pa man malay down gito sa nasyonal kung sino ang magapungko dira sa magkay posisyon. Yes. If you're talking about Mr. Marcos, who is now living in the county, amo na. Oo. Yes. Kapin pagigati, way pa man official, way pa man na proklamar pag inatapos, no? Kadugay, Blau. Kung kapadalagan ka, kinanglan may programa kapag ina. Iti way ka mag-expectar nga mapirde ka, expectar ka ginagapadaog ka mo. Ito kung madaog ka, nakalay down na ng imo nga mga programa, lain-lain, no? Ekonomiya, social services, infrastructure, etc., no, foreign relations. Kasi in fact, may nara ka na ginalantaw sa nga tao, naka-betting o naka-inquire mo na sila, ginlantaw kung wala kwalipikado. So, meaning, they expect ka man nga madaog ka mo, yun doon. Yung enjoy ka na nagkandidato nga ma-expect mo pwede. Gani. So, wala tondo na guro sa nasyonal nga may formal nga kag-official nga pag-proclaim, no, kung sinong magadaog gidira. Pero ti leading gid subong kadako sa giyabansi ni Marcos. Now, diri sa local, sir, nanong ginalantaw ta diriya since nga may ara na siyang na-proclaim nga official si Gov Lacson, of course overwhelming pagdaog si Mayor-elect Albi Benitez. Ano gina-expect niyo for Bacolod City? Duwa sila ni Bay Mayo yung local today kay daw may ilas laya plataforma nga ginbutang, no? Okay. Amon tawag namon nga strategic policy direction or policy actions. Si Albi ang isaya to na gin plus target number 1 listening nga I will create a lot of jobs. Niya kay ang kulang subong each trabaho. That's why kadto tayo sa binta naton, inegosyante mo siya mo dito sila naton, kay kulang ang demand, kay kulang ang purchasing power. Hindi mention about do nga nun kunik, i-couple ko siya sa social services with its housing, mass housing plus construction. So may jobs na, mas housing pa.
para sa low income. So, inarticulate siya, titinamon very good and everything, no? Pero amo nang major ito nga naging articulate, no? So, at least may direction. Between health in the economic and social services. Okay. So, ga-expect kita nga mayara sang Mayo ini, no? Ang para buton sana sa mga negosyante ang comes June 30. So far as local, Mayo nga may articulate. Kag nagsiling pa siya, diin ko na kay bilyon-bilyon ina na kwarta, di ko na kwaon. Isling niya, ma-design kami ang local, ma-design kami sa LDO nga bonds, no? Okay. Oo, ibalik na namon ni kag diri makuha ang kwarta, ang LDOs para patindog ni ang aton nga mga housing project, no? Para nga nabinagid ang ara sa mga kilid sa tuba kay amo lang kada magbaha, no? Hakuton mo sila, balik naman, hakuton balik, amo man ang sa baybay, dali may tsunami o posto. Kan kadidko sa aton baybay, ginakuhaan sa lahat ng aton food pagkaon, food security. 50% sang luta o 80 pagani siguro sang aton nga kalibutan, tubig mo kung dara ang sorong pagkaon, tapos pinilkupan ka, tungod ti ara ng pamalay, kasi mo pinuan ka na, kutangan sila housing project. No, hindi na sila pagkwaon sa malayo sa ilang nga ginatabawan, no? Kundi sila obra, ara na sila ng housing nila. It is very good, man. So that will clean up our shoreline, pagkaon yung ginakaon yun na, no? Ikaw, Frank, pagkaon ka sisi. Kung naknok ka, ganito pala ganit, yung health, kaluyan ka din na. Pero no, hindi ka piho kung andin na sila gakwa ng pagkaon yun. So, there will be plenty of jobs there. Oo, may housing na, social services, may job creation pa for economic. That, I think you will like that because ang tao, especially below income, may trabaho, may kwarta, then kamo nga mga negosyante, kung may ginitama kamo, then you can create for jobs. So, lamit man panila, ang balaan dito. Okay. So sige, anyway, hulaton ta niya. Samtang nga may mga transition period pa man nga pati kayunon, and kabay pa mayong futuro sang negosyo sa Bacolod in the coming year. Salamat gid Sir Frank. Oo. Art, salamat pa na. Oo. Tulong niya anytime. Salamat. Good morning. Salamat sa buhat. May Hotline. Ambot ko na nalipat ko magmuno siya ko ng plitian na sa fast craft nang increase kay 4 pesos naman ang patuman sa presyo sang petroleum products. So, ay hindi mabangbang, hindi mapunggan mo. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga ka nunuoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer paagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos ka. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Star Wax, Wax. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa GP Lucasan kag John Alvarez humayaw no makatunay Marlo Araman kag Gil Javier Parinuel Zambales kay nga gaw pa siya ho. Perdi mayor ko daw ginbalbal gid ko pre. Daw ginbalbal siya kuno perdi mayor niya. Sige. Araban si Mario Holguin, Jacquia Gads Dinanoy kag Uwe Ruiz. Salamat gid Sir Utay Benedicto sir kumusta? Nya tamayaw lang liog Nita kag Ramon Sungaw ini Sungaw. Muesco sa barangay San Jose si Palay. Si Leah Younger Esquivel, Araman kag Winnie Yuma. Evangeline Valdez kag Ruben Rivera. Good morning man. Araman si Jody Yorishalo kag Francis Semilier Dodski sa Papak. Salamat gid Mark Navarro Baligwas kag Dim Benzon. Sige. May Antalaban Samson. Why nagaling kita tiyempo pagkaroon tang mga update mga aksyon sa national sa aksyon na firing line kay kita ang magapungko karon behalf ni Aksyon Brian Morden. Action Hotline. Ronnie Revilio, good morning man kag Dalia Olaira Mabulak, sinining Mugar sa Bago City, amon mayorya wala kontra gani man sa Bago City. Ang kawayan way man kontra. No, damo ang mga tawhay pangabuhi nila kag sitwasyon sa dong eleksyon. Action Hotline. Te ang mga nabag-o na elect ng mga opisyales, congratulations sa inyo. Kapin ba kon mayo ang nangin record nyo bla o kon ang result pag-support sa tao. Si Marilo Travilla Catinoy, good morning man kag Noel Orconi Liparan, Alaparan. Gamonitor sa Pandadon DSB kuno kag Winston Silis, good morning man. Action Hotline. Kabay pa mga relasyon to nga mga nagkalaguba kag pag hindi pag-insindihanay sa magkapamilya, mga abyan tumad balay, mabalik na after the election. Action Hotline. Okay, ang tandaan tagid nga sumong nang enkwentro anay mga kandidato nyo ba sisunod nga mga eleksyon mag-inopdanay bla ba o mo ginang halalungan. Action Hotline. Kita aton niya naglinalisay, naglalainay buot. At the end of the day, ang mga politiko sa ulihiya, may inopdanay malang ni sila. No? Ang mensahe sining eleksyon nga kung ikaw isa ka celebrity, kag may kulokwarta ka ng daan, dako idya sa magdaog. Action Hotline. Ba-artista ganay kuno anay si Christian James Binares, kag anti-interest politika. Sige to ya. Mag-artista ka o malantaw ko sa pelikula mo. Si paring Turco Jongko sa Isabela, may agaman pa rin. Action Hotline. Why dagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. Karon ma-update pagidugang sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Action Hotline. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for
joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.